sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras, ginadulong sa inyo sang Bayud Jasik. Ang galing ng alagang Bayud Jasik. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal. Sangko na ang panlusod sa Bacolod nagpasar sa resolusyon nga nagapangabay sa nga ikonsidera ang liwat nga magpalawig sa enhanced community quarantine sa syudad sang Bacolod tubtob sa Mayo 15. Vice Mayor Familiaran nagklaro nga nagapabilin positibo sa virus si Bacolod patient number 5. Sa balita nasyonal, opisyal sa lokal nga gobyerno nga mapaslawan nga makompleto ang pagpanagdag sa unang trans sang SAP, mahimo magapangatubang pinalidad. 233 na kumapreso sa bugos nga Pilipinas positibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may kagabilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ner. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod
sa gihapon. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay 7, sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaduso sa sangguniang panlunsod sa Bacolod sa National Interagency Task Force ang liwat nga pagpalawig sang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa syudad sang Bacolod tubtub sa Mayo 15. Ini matapos nga unanimous nga inaprobahan sang SP ang resolusyon nga gin-author ni Councilor Renesito Numero sa special session nga ginpatigaan kahapon sang aga Abril 28. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familyaran, ini ang rekomendasyon sang konseho kasunod nga magarakop ang ECQ sa Abril 30 kag nagadepende na sa National IATF kung ila ini nga paboran. Sunod sa Vice Alcalde, sa tiyon nga hindi magsugot ang National IATF, handa ang Bacolod nga magsunod sa General Community Quarantine umpisa Mayo 1. Gin-ehemplo naman ni Familyaran nga ang Iloilo ang may 7 ka COVID-19 nga kaso, apang gintugutan nga magpalawig sang ECQ para makontain ang paglaptas ng virus. Isa sa maging basihan sang SP sa pagpasar sa resolusyon, amo ang mga pending nga resulta sang COVID-19 test sa Bacolod kang local community transmission sa duwa ka mga barangay. Una in-classify sa National IATF nga moderate risk area ang Negros Occidental kag ipaidalom sa GCQ. Ang aprobado nga resolusyon ay ipadala sa Office of the President sa Malacanang, National kag Regional IATF Office, Office of the City Mayor, Congressman Greg Asataya, Governor Eugenio Lacson, kag iban pa. Address to the National Interagency Task Force and likewise to President Duterte to consider, no, and to study our recommendations to continue or to extend the ECQ until May 15. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Ginklaro ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga nagapabiling nga positibo sa virus si patient number 5 nga residente sang Doña Juliana Subdivision, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Hindi matuod ang report sunod sa Vice Alcalde nga si patient number 5 ang una nga nagnegatibo sa virus kag liwat nga nagpositibo. Ginpahayag sadto ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, si patient number 5 ang gin-discharge sa hospital kag ginpaidalom sa home quarantine matapos nga ginakabig siya nga clinically well o kung wala na sang sintomas nga ginabatsyag. Pero sang liwat nga ginpaidalon sa swab test ang pasyente ang nagapabilin nga positibo sa balatian. Sunod kay Familyaran, nagapabilin nga ultra-risk area ang balay ni patient number 5. Sa pinakauli nga datos gikan kay Dr. Grace Tan, COVID-19 free na si patient number 1, 2, 3, 4, kag 7, pero si patient number 3 ang nagapabilin pa sa hospital. Samtang nagnegatibo naman sa virus ang 7 ka mga probable COVID-19 nga napatay sa Bacolod. Masobra pa isa kagatos ang resulta sa COVID-19 test nga ginahulat sang Bacolod. Nakarecord naman sa isa ka panibag-o nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Base sa record sang Department of Health Western Visayas, ang panibago nga nagpositibo sa masakit amo isa ka 28 anyos nga babae nga taga Haro, syudad sa Iloilo, kag karon yara na sa naka-quarantine. Duman pa sa 132 ka ginpagawa nga laboratory test, isa ang positibo kay isa ang repeat test. Mayara naman sa 130 ang nagnegatibo sa masakit kag wala na sang repeat test. Sa kabilugan, ang Western Visayas mayara sang 63 ka kaso sang COVID-19 base man sa ginpagawa nga record sang DOH Western Visayas nga napitsahan Abril 28 tuig 2020. Bilang panigurado, ginpaidalom sa home quarantine ang napulo ka mga personnel sang DSWD Region 6 nga nag-augment sa pagpanagtag sang ayuda para sa mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o KUNSAP sa Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Ginkumpirma ni Pasita Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, nga ang bana ni patient number 9 amo ang nagkuha sang ayuda sa Banago kag hindi ang pasyente. Suno kay Tero, wala sang sintomas nga ginabatsyag ang napulo ka mga DSWD personnel kag nagalaom nga mga negatibo sa virus ang bana ni patient number 9. Bangod sa natabo, nagpangabay si Tero sa mga kabarangayan nga magpahamtang sang plastic cover antes magpatigayon sang payout bilang precautionary measure kontra COVID-19. Sa karon, 47% o kon 51,069 ka mga benepisyaryo ang natagan sang ayuda
sa Bacolod, samtang nagsaka naman sa 26 ang nag-uli sang SAP fund. Suno kay Tero, ang mga nag-uli sang mga forfeit beneficiaries ay iban ang double entry, samtang iba naman ang voluntaryo nga nagbalik sang kwarta. Posibleng kakason sa Bacolod City Police Office ang 27 ka inner border kung ipahitalo ang syudad sa Bacolod sa General Community Quarantine. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa BCPO, magapabili naman ang 7 ka check-up points sa mga boundaries sa syudad, agud masiguro nga ang magagwa kag magasulod hilway sa COVID-19. Duha pa ni Pico, ginapaabot na sa Bacolod PNP nga magalawig ang pila sa masalakyan sa panahon nga patuman ang GCQ. Sa karon nagahulat ang kapulisan sa guidelines kung madayon ang pagpatuman sa General Community Quarantine. Sa dugang nga mga balita lokal, isa ka lapsag nga lalaki sa Barangay Cubay, siyudad sang La Carlota ang ginhingadlan sa pandemic nga COVID-19. Ang lapsag ang ginhingadlan kay John Covid Castillon. Si John Covid ang ginbunag sa Abril 8, 2020. Takna alas 9:20 sang aga sa Valladolid District Hospital sa Banwa sang Valladolid. Si John Covid, ikaduha nga bata ng The Patrolman Jose Castillon Jr. kag Jimima M. Castillon. Ang amay ni John Covid ang destino sa Bacolod City Police Office o BCPO Police Station No. 6 kag isa ka frontliner, samtang iloy naman sini ay isa ka part-time teacher sa La Carlota City College. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Patrolman Castillon, ginpahayag sini nga ang John nakuha niya sa Biblia nga ang buot silingon glorious and merciful, samtang COVID naman ang ginkuha niya sa subong nga pandemic. Si John Covid ang ginbunag nga may kabugaton nga 3.1 kilograms o kun kilogram. Handom ni Castillon nga mangin na simbolo ang paghimakas o kun sang paghimakas kag pagpabakod ang ila bata sa piyak sang pandemic. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, patay ang isa ka manguma matapos ginbuno kag ginluthang sa sitio na Baylan, Purok Buri, Barangay Kumaliskis sa banwasang Don Salvador Benedicto. Ang napatay ginkilala kay Dixie Boy Rematado, 33 anyos, samtang ang mga suspetsado ginkilala nga sanday Ronron De Pedro, 22 anyos, kag Jake Montaño, 26 anyos, tanan pumuluyo sa man nga lugar. Sa investigasyon sang DSB-PNP, nagainom sa makahulubong ilimnon ang mga suspetsado sa nag-abot ang biktima nga nakainom kag may lalisay nga natabo apang nauntat ini. Natulugan si Rematado sa bangko bangod sa kahulugbon, dito na nga ginbuno ini kag ginluthang nanday Di Pedro kag Montaño. Gilayon nga naaresto ang mga suspetsado, samtang parayon pang investigasyon sa otoridad sa rason sang sining nga krimen. Pirason ang isa ka amay matapos ginlothang sa iapuluyan sa Barangay Malatas, Banwa, San Calatrava, Lunes sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Andrew Burido, 33 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar, samtang wala makilala ang tatlo ka mga suspect. Suno kay Police Captain Eugene Tolentino, ang hepe sang Calatrava PNP, samtang yara siya pulian, gulpi lang nga nag-abot ang mga suspect kag ginluthang ang biktima kag naigo sa kilid. Dugang pa ni Tolentino, padayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa motibo sang krimen. Samtang pilason man ang Social Amelioration Program o SAP beneficiary nga si Jai de la Cruz, 23 anyos, matapos ginbuno ni Adelo De Peño, 20 anyos, tanan nagapuyo sa Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia, sa Lunes las 10 gabi. Ginausisa pa ang motibo sang krimen o kung rason sang krimen, samtang gilayo naman nga nagpalagyo ang suspect. Ako rin sa aton nga mga witness dito nga nakahambal nga natiruhan siya kagabi pero wala yaman ma-identify. Si Calatrava PNP Chief Police Captain Eugene Tolentino. Ginabulong naman karon sa ospital ay sa 18 anyos matapos ginlabo sang iya mismo pakaisa sa sitio Kamandag, Barangay Carulan, siyudad sang Kamangalan sa Lunes, alas 5 ng takna sang hapon. Ang biktima ang kilala kay Jericho Fausto, samtang ang iyas niyang pakaisa nga hungod ginhingado ang ngalan apang isang inika 17 anyos kag tanan pumuluyo sa uman nga lugar. Base sa investigasyon sang Kamankalan PNP, ginpaandaman sang biktima ang suspetsado nga isugid sa iya ang kung sino ang nagpangawat sang prutas sini. Nagpangakig ang ining 17 anyos kag gilayon nga ginlabo sini ang pakaisa igo sa agtang gamit ang espading.
Nagpalagyo naman ang ining suspetsado matapos mahimo ang krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo magamit na sang Dr. Alf ang original nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong mga lawas samtang padaan ang pagkuskos. Safe ini, bangod wala sang chemical component. Maglawas diri ang Dr. Alfred gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon caspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang habon nga original. Kag sa ato naman nga mahilig mga pe, ginarekomendar naton sa inyo ang Black ang ako nga ginarekomendar sa inyo kay ining Dr. Alfred sa nga black coffee nga may mangosteen. Nano ang maayos ni nga idulot sa aton nga lawas. Nagapanubo ini sang risgo nga matapikan kita sang Parkinson's disease kag sang Alzheimer's disease. Nami pa nisa sa aton nga atay, nami pa nisa sa aton nga tinae kay nagatinuan sini aton nga tinae. Nagapanubo sa aton nga timbang, nagapanubo man sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Ang Dr. ang kadamo gid sang mahatag nga benepisyo para sa aton ika-ayong lawas. So kung kape, diri kita sa Dr. Black coffee nga may mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, sa Lopos Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. Sa Dr. Alfred sa mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. Opisyal sa lokal nga gobyerno nga mapaslawan nga makompleto ang pagpanagtag sang unang trans sang SAP mahimo mga tubang sang penalidad. Samtang 233 na ka mga preso sa bugos nga Pilipinas positibo sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Mahimo nga mga makatubang sang penalidad ang local government officials nga mapaslawan nga makompleto ang pagpanagdag sang unang tranche sang emergency subsidy program para sa mga low-income households tubtob sa Abril 30. Nag-issue sang pandam si Presidential Spokesperson Harry Roque kasunod sa alegasyon sang mahinay nga pagpanagtag sang cash aid nga tuyo makabulig sa mga pigado kag informal sector workers nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Roque, magapapanaog sang show cause order batok sa mga opisyal nga mapaslawan nga makakumpleto sa magpanagtag sang ayuda. Naglambot na sa 233 ka preso kag jail personnel ang nakaangkon sang COVID-19 sa 3 ka presohan sa Pilipinas. Sunod kay BJMP Chief Director Alan Iral, 195 ka preso na positibo sa virus sa 333 nga ginpaydalom sa swab test. Sa mga kadamuon, 185 ka preso ang gikan sa Cebu City Jail, isa sa Mandaue City Jail kag siyam sa Quezon City Jail. Sunod kay Iral, wala pa sa nga preso nga naka-recover sa virus. Nagapakita sa records ang BJMP nga 39 nila ka mga personnel ang nagpositibo man sa COVID-19 kag 5 diri ang naka-recover. Na-isolate na sang BJMP ang mga preso kag ila mga personnel nga COVID-19 patients. Ginakonsidera sa karon sang BJMP ang pagpatigayon sang mass testing sa male dormitory sang Quezon City Jail kag Cebu City Jail. Masobra naman 3,000 ka mga Pinoy nga doktor kag nurses ang direkta nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, 1,069 ang mga doktor kag 2,357 ang mga naapektuhan sang COVID-19 lakip na diri ang nagpositibo kag ang mga gin-quarantine. Sa datos ng DOH, positibo sa virus ang 1,245 ka mga health workers, 471 diri ang mga nurses, kag 464 ang mga doktor. Ginpaat ng Vergera, ang 1,069 ka mga doktor nga in quarantine kung may virus ang magamay lamang nga porsyento sang 70,000 ka mga doktor nga narehistro sa Philippine Medical Association. Samtang 0.4% naman ang mga nurses nga naapektuhan sang virus sa kabuusan nga kadamuon sang nurses sa Pilipinas. Nagpasiguro si Vergiere nga may ginahimo ng atikang ang DOH para mapanubo ang risko sa mga health workers nga makaangkon sang infection. Nadugagan pa sang 209 ang kadamuon sa mga Pinoy nga apektado sang COVID-19 sa iban nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tubtob Abril 28, yara na sa 1,604 ka mga overseas Filipinos ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa 46 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon, 996 ang padayon nga nagapabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Sunod sa GFA, 419 ang naka-recover o kung na-discharge na sa hospital. 3 ang napatay rason nga yara na sa 189 ang kadamuon sang Pinoy abroad nga napatay bangod sa COVID-19. Target naman sang gobyerno nga magpatigayon sang mass testing sang COVID-19 sa Metro Manila nga mo may pinakamataas nga kaso sang virus sa pungsod. Sa virtual hearing sang House Defeat COVID-19 Committee, ginpahayag ni National Task Force COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga gintalana nila iniumpisa sa Mayo 7. Sunod kay Galvez, prioridad nila ang NCR sa mass testing, bangod ini ang center of gravity sang pandemic sa pungsod. Sakop ang sang mass testing ang mga persons under investigation kag mga frontliners. Sa oras nga ma-flatten ang curve sa NCR, ginpahayag ni Galvez nga makabig na nga 70% nga tapos ng away kontra COVID-19. Gintugutan sang Interagency Task Force on COVID-19 ng Department of Tourism nga maghimos ang tikang para makapatigayon sang sweeper flights para sa mga stranded nga mga domestic tourists sa iban nga rehiyon padulong sa Metro Manila.
Ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque kahapon ni adlaw Abril 28. Nagligad nga semana gin-report sa gobyerno nga stranded sa karon ang 1,628 ka mga domestic travelers. Ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga personal ini nga magapakig-angot sa mga LGU para buligan ang mga turista nga makabalik sa ilang nga lugar. Sa nabaluan, apektuhan ang public transportation system sa madamong nga lugar sa Pilipinas bilang pamaagi para hindi maglapta pa ang virus. Samtang ginakabalakan ni House Ways and Means Committee Chairman kag Alway Representative Joey Salceda ang mas pangapagsadsad sa ekonomiya sang pungsod kung magsira ang mga magagmay nga negosyo. Suno kay Salceda, dapat nga matter of public interest ang pagbulig sa micro, small kag medium enterprises batok sa epekto sang COVID-19 sa mga negosyo. Bagong sunigin pangabahay ni Salceda nga buligan sang gobyerno ang MSMEs paagi sa manubo nga pautang o kung manubo nga interest sa pautang, credit mediation, refinancing kag bailouts. Duha ni Salceda, 90% sang mga negosyo sa Pilipinas kalakip sa MSMEs, sa din ginabulbanta 65% sa mga trabahante sa pungsod ang mga empleyado sang sini nga mga negosyo. Gindepensahan naman ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang aksyon sa isa ka pulis nga may nakaaway nga dumuluong nga nagapuyo sa Posh Village sa Makati City. Sa isa ka television interview, ginpahayag ni Anyo nga maayo ang pagdumala ni Police Senior Master Sergeant Roland Von Madrona kag nagasunod ini sa protocol. Si Madrona ang nagapatigayon sang Oplan Bandilio kaupo ng Bantay Bayan personnel nga si Esteban Gaan sa Dasmariñas Village sa tung Domingo sang iya na talupangdan nga ang kabulig sang Spanish national nga si Javier Para ang nagapamunyag sang bulak nga wala sang face mask. Ginpanugya ni Madrona sa kabulig nga magsuksok sang face mask sa diin gilayon man ini nga nagsulod sa puloy-an. Pila ka minuto sa nakaligan nagwa sa iya puloy-an ang dumuluong kag ginkomprontar ang pulis. Nagluntad ang tensyon sa tunga ni Madrona kag Para matapos ginpakawayan sang dumuluong kag ginambalan sang malaing nga tinaga si Madrona. Suno kay Anyo ang ginimo ni Madrona nga pagkadto sa puloy-an ni Para kag gintinguan nga arestohon ang wala nagalapas sa police protocols. Samtang ginpasakaan naman si Para sang reklamo nga paglapas sa Article 151 of the Revised Penal Code o kon disobedience to a lawful person in authority kag Republic Act 11332 o kon mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Plano naman sang Department of Public Works and Highways nga i-convert ang shipping containers bilang quarantine facilities agon mag-akomodar sa COVID-19 patients sa open grounds ang Cultural Center of the Philippines sa siyudad ng Pasay. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Public Works Secretary Mark Villar nga ang ahensya naka-convert na sang napulo ka mga shipping containers bilang health facilities. Sunod kay Villar, sa karon nagapag-iangot ng ahensya sa CCP angot sa plano. Doon pa ni Villar, tuyo sa i-convert nga shipping containers bilang mobile health facilities agud ma-address ang kinahanglanon nga isolation facilities para sa mga COVID-19 patients. Ginaduso nga may investigahan sang Senado ang wala pa na implementar sa nga national ID system. Suno kay Senator Sonny Angara, isa sa mga author sang layi para sa national ID system, duwa ka tuig umpisa sa mapasar ang layi wala na sa improvement ang proseso. Ini apisar nga mayar na sang ginpaing nga pondo ang Kongreso. Dugaw pa ni Angara, problema sa bidding process ang ginalantaw rason sang delay. Palayag pa ni Angara nga dako kuntani ang papel sang national ID system sa problema sang COVID-19 sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Lasa. Inyong ginmamatihan aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,